Sang sirom na sadtong adlaw, nagsiling si Jesus sa iya mga sumulunod, "Dali, matabok kita." Gani ginbayaan sang iya mga sumulunod ang madamo nga mga tao nga nagatilipon, kag naglarga sila kaupod ni Jesus nga didto na sa sakayan. May mga sakayan man didto nga nagdungan sa ila, kag sang nagapanakayon sila, hinali lang nga nagmadlos ang hangin. Sige ang basya sang dalagko nga mga balod, kag daw sa mapuno na ang sakayan. Pero si Jesus dito sa ulinos ang sakayan nga nagakatulog nga may ulungan. Hinpukaw nila siya, Manunodlo, wala ka bala, nagakabala ka nga malunod na kita? Gani nagbangon siya kag ginsabdong niya ang hangin kag ang balod. Siling niya, "Untat!" Kag naguntat ang hangin kag nalinaw ang dagat. Siling dayaw ni Jesus sa ila, "Nga abala nahadlok kamo. Ano? Wala pagid bala kamo si pagtuo sa akon?" Dako gid ang ila katingala sa iya. Kag nagpinamangkutanay sila, "Sino gid ayhan ini nga bisan ang hangin kag ang mga balod nagatuman sa iya?"